Retired General Mel Feliciano nagalaom nga mabalik na sa MGCQ ang Bacolod City sa katapusan sang bulan. 301 ka mga locally stranded individuals gikan sa Manila nag-abot na sa probinsya sang Negros Occidental. Ining balita ng aton gintutukan. Matapos ang malawig nga paghulat, painit kag pagpaulan sa North Port sa Tondo, Manila, kay inas ang aga nag-abot na sa probinsya ang 301 ka mga locally stranded individuals. Kabahin sa mga nag-abot, ang una na nagpautwa sa One Western Visayas ang ilang sitwasyon sa Manila samtang nagahulat sa port. Pag-abot namon diri wala man kami nilagyan pabayaan kagin ariglo gi kami nila. Sunod sa Philippine Coast Guard, pasado alas 11 kagabi, isa naghali ng barko sa Manila. Pagtungka sa puerto sa Bacolod, pasado alas 8 kainas ang aga, gilayon sila ginswab kagintugyan sa ilang mga LGU. Wala untat ang pagsapol ni IATF Chief Implementer sa Visayas nga si retired Major General Mel Feliciano sa mga departamento kag ahensya sa Bacolod City agud matutukan ang mga kaso sa COVID-19. Bangod sini, positibo si Feliciano nga dako ang tsansa nga ma-lift ng MECQ sa syudad sa katapusan sang bulan. We're targeting the peak of the cases. We will see it, no, and we will experience it first before we can say that the situation is improving. Sunod sa Bisi Alcalde, hindi ini malayo nga matabo. Hoping and praying, no, that that the national IATF will downgrade our quarantine status. Apang apisal sang bago nga strategiya kag mas maid-id nga koordinasyon sa mga ospital, sunod kay Feliciano, hindi dapat mangin kampante. Butang nga sunod sa iya, ipaiway man ang Maskara Festival sa maabot ka Oktubre. Even if the cases will be lowered, still, COVID will just be everywhere. And of course, having this festival is already a violation of the protocols. Sa pinakaulihing report sa CHO, nagdangat na sa 2,774 ang confirmed cases sa Bacolod City. 1,211 diri ang nakarecover. 1,528 ang nagapabiling niya active cases, kag 35 ang napatay. Upod Quirino Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.